Nagpaandam naman ang Cabinet Office ng Japan kag ang Japan Meteorological Agency sang posible matabo nga mga megaquake sa masunod nga semana. Kasunod sa mabasko nga pagtayog sang magnitude 7.5 nga linog kahapon sa northeastern coast sang Japan. Ang among nga linog nag-trigger sang evacuation order kag warners sa okon warnings sang 3 ka metro nga tsunami waves. Linibo naman ka mga tawo ang ginmanduan nga magbiya anay sa coastal areas kag magkadto sa mas mataas nga mga lugar. Ang pinakamataas nga balod naglabot sa 80 centimetros. Suno sa Meteorological Agency, dako ang risgo nga may magtayog nga magnitude 8.0 nga linog o kung mas mabaskog pa. Ginatag naman sang otoridad nga ang advisory hindi isa ka quake prediction kundi pahanumdom sa mga residente sa 182 ka mga banwa sa northeastern coasts nga mas mangin preparado. Suno kay Bombo Josel Palma, Bombo International Correspondent sa Japan, gilayon nga nagmando ang Prime Minister sang Japan sa pagset sang Emergency Task Force agod nga magresponde sa sitwasyon. Ginpanugyanan man gilayon ang mga residente nga maglikaw sa mga delikado nga lugar kag magsaylo anay sa safe nga paghahamtangan. Samtang ginkumpirma man sa mga otoridad nga wala sang casualty kag padayon pang assessment sa mga otoridad sa mga apektado nga lugar. So, ang tsunami warning of up to 3 meters ang bin-issue iya sa coast of Iwate, Aomori, kag bahin sang Hokkaido. So, ang tsunami of about 80 cm or 2.6 feet ang nakita sa Kuji Port sa Iwate. So, ang basining nagluntad niya mabaskog nga linog, ang high-speed Shinkansen bullet train services sa Aomori ang binsuspender. Kag as of the initial report, wala pa man sang immediate reports of major damage or casualty. Ang iba niya din-idolized, so naka-idol. So wala man sang so far nga apektado. Ang report ni Bombo Josel Palma, Bombo International Correspondent sa Japan.